Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! This is Base Control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman mga parangka mo sining nga mga tagpalamati karon nga adlaw Biyernes, Friday night, bet sa 7. Biyernes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan, sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kamuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry sa aton nga mga kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sini matakadulungan oras sa kagabiyon ng aton sini Patrol 2, Crosswind Patrol kay na panagalambiyon sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Kapag insyente ko doon nagpahinigaran sila kung balik na sila. Sakay sa Patrol 2, Crosswind Patrol. Temporaryo nga nagpungko sa trono ni Aksyon Jan Diaz. Mangin kabulog nato ng puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Back to back sa atong piloto Aksyon Nino Bugina. Ato mga pagbantay sa mga update, balita gikan sa News Center, National, International, breaking news, flash report, update sa COVID-19. Kinatutukan nina ni Aksyon ang Defensor. Of the magita sa aton sining mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Narmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert si Sir L. Ray Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower Barangay Talog Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kinahanglan ang inyo sinialagad ang inyo sining angkorman Action Night Patrol Program.
Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa labilin. 45 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Hindi na kita makusik pa sa ato sinipanahon kag tiyempo como nga kon Friday night. Isa na kita ka oras. Standby na sa mga report na gikan sa ato sinima correspondent. Standby sa report ni Aksyon Roger Gutib. Standby sa report ni Aksyon Nelson Pateño. Kag standby man sa report ni Aksyon Arloticar. Unaon ta sitwasyon sa Metro Bacolod sa report sa ato sinima Patrol 2. Sa ato sinima Crosswind Patrol with Aksyon Dale Salazar. Friday night nato sinima pagpangalagad. Ibaloon ta ang sitwasyon sa Bacolod City. O base ko nagpabalik naman sa Aksondale alin sa pag-responder nila dito sa sunog sa Banwas ng Inigaran. Ano to na sunog? Establishmento komersyal. So, gutom na gutom kitang kalayo sa mga picture nga nakuha sa Aksyon Radyo bala sa sunog ang naglunta dito sa Banwas ang Inigaran. Ano pure gold ito ng sunog Aksyon del Mar, no? Inigaran, sus. Ano ayhan ang gitalinan to sang sunog? Hindi naman ayhan kuryente na anong sitwasyon. Baloon ta ang sitwasyon sa report sa ato sa Patrol 2 sa ato sa Crosswind Patrol sa report kag paghatag sa information sa aton ni Aksyon Dale Salazar kay na may operation manang station number 4 sa dalom ni Police Major Richie Guhe. Illegal gambling operation nagresulta sa pagka-recover man sang tuter sa isa sa mga nadakpan nilang illegal nga nagapanahor o di mga tao ni muna yung nagka-problema pata sa pandemic pro ang panahor amo ang ilang nga gina-istudyohan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! I-check tang signal ni Aksyon na Dale Salazar, Aksyon Radio Philippines Star Drive, alas 10 18 na. Aksyon Dale, kumusta? Yes, Action Eric, live kita subong sa gihapon diri sa may Lopez Haines Street sa Barangay 1. Okay. Paluwasan hinigan Action Eric diri sa may sunog do nga naguluntada. Okay. Diri sa area Action Eric. Sa may tabok ini siya sang Pure Gold Action Eric kag lapit sa may isa bake shop kag lapit sa may Shell. Nga gasoline station ang nagluntad nga sunog diri sa may area sang Barangay 1. Paluwasan hinigaran Action Eric. Ano nga din na sunog, Dale? Bali, actually, Eric, mga lima ini sa tanan sa mga structure, no? Isa ka Kalanaan, meron diri Chicken Juyan. Isa diri ka ginaparentahan nga balay action, Eric, kag isa pagid kabalay, mga more or less, mga 5 structures tanan nga made of light materials ang naapektuhan sa sininga sunog. Kag totally destroyed, action, Eric, ining mga building, no, or structures so, diri sa area sang Lopez Haines Street. Klaro, hon tara Dale, hindi niya pure gold, kaya ito unang report, pure gold na nasunog, hindi gali. Yes, correct, Action Eric. Hindi pure gold ang nasunog, kundi sa tabok sang pure gold. Okay. Diri sa may Lopez Haines Street, Action Eric. Actually, duwa diri ka Kalanaan, no? Diri may Ilimnan, Karinderya. Ang isa Chicken Juyan, Action Eric, no? Diri sa may Tunga. At may isa diri ka isa ka 2-story nga building. Okay. Nga ginaparentahan pero made of light materials. Kag sa likod pagid, no? Sining area. May isa pagid ka balay, Action Eric, nga totally destroyed man, no? So sa initial din naton nga pangusisa kag baseman sa mga palayag diri Action Eric sa mga na-interview diri naton kaina katasig ang pag-ipwal sa kalayo, no, subong Biyernes ang gabi kagati ang Action Eric ang nagresulta diri lima diri ka mga structures ang naapektuhan sa sini nga sunog Action Eric. Naglabot siya actually sa second alarm ang sunog kay may pila diri ka mga kaipi nga mga
Bureau of Fire Protection Unit sa may Negros Occidental. Ang nag-respond man actioneric like ang BFP, Isabela, nagkadtuman din sa area. Okay. Ang Pontevedra, Binalbagan, Himamaylan, no, kag magluwas sina sa tima na sang Bureau of Fire Protection Hinigaran action na Eric, no? Okay. So kaina supposedly sa interview din naton sa isa diri ka barangay Tanod sang barangay 1 nga si Sir Ryan Patalaga sa action Eric ginpahayag sining nga supposedly meron sila sa vehicular accident nga respondihan. O galing si nakita na nila nga may nagaumpisa na ang kalayo diri sa may Lopez High Street. Rason nga mas ginatagan nila priority kining natabo nga fire incident no nga makabig commercial action Eric kay diri ka mga bloke. Kag amoy ni ang ila sining nga una respond action Eric. According sa iya, duha ka beses nga nag-brown out diri sa area kag ang ikaduhang pagsiga action Eric dito na nagsugod ang kalayo. Reportedly, no, kagaligasyon diri sa mga residente nga nag-start na action Eric ang kalayo sa may Thea and John nga second Joya. Naman siya pangalan sang establishment, no, kung sabihin allegedly nagsugod ang kalayo ang Thea and John kay damo na siya action Eric branches. Isa diri sa may banwasang Hinigaran. So amo to kay actionary kay na pero wala niya sang mga tao, mga empleyado or crewman diri sang sining establishment sang natabo ang insidente kundi sirado na gid ya. Wala na sang tao sa sulod sang natabo or pag-umpisa sining kalayo. Allegedly diri sa may Thea and John no nga second Joyan and then nag-resulta man sa pagkasunog sa katupad nga mga structures action Eric. Sige. Una natin nga pamatian ang Barangay Tanod Action Eric na si Sir Ryan Patalagas kay sila na una ang nag-respond diri sa fire incident. Sa unay, part sa'yo, pero sa merkado ato na ito kamay. Okay. Sa piyak na ako. So, balik Kalanan, Chicken Joy, Karinderyaman. pero din ginagumbista, sir, nga... Sa Chicken Joy, yan, sa tunga. Ito nga. Anong ngalan? Ito, hindi ko ano sa Chicken Joy, ha, kay... Pero din nag-start? Dito nag-start. Pero that time, sir, sirado, open pang ano? Di, sira ang, kay brand out kamay kagina. Okay. Nag-close na Kaya dugay nagsiga. After pagsiga, mo ito mag-respondi na mga nagkalayo, nagdadayon sa nada. Pero sirado na yung store? Sirado na, mati ko ibuhal ko ang ang mantika sa ginaluto. Dali sa gasol guro. Pero wala na yung tao? Wala na gano'n na naka-exit ng mga tao. Kalawian mga na naka-exit naman. Okay. Action Eric na patian si Sir Ryan Patlagas, Barangay Tanod nga una nga nag-respond no sa sining insidente no. So kaina nagbulubog atang nakatang trapiko diri sa may National Highway sa Dalan Rizal. Pero na-manage man action Eric since given the situation nga may arasan nga dako nga sunog nga nagluntad diri sa area pero na-manage man no ang lakat sang trapiko. Isa diri sa mga nag-rent action Eric diri sa lugar no kay sa na-mention na 5 structures no ang affected sa sunog nga totally destroyed no. Sa 5 structures isa diri ang sa 2-story action Eric nga ginaparentahan nga balay. Kay interview din naton si Certain Donna, nagakatulog ini siya actionary kay nag-work from home ni siya bilang sa call center agent. Sang natabo ang insidente, nagakatulog ini siya kag gin-mention actionary nga ginpukaw na lang siya sa sining manghod nga magwa pangod nga mayra na sang sunog no. Sa ila sinitupad nga structure nga mo siyang Thea and John nga Chicken Joyana. So according to si Action Eric, wala di siya sang may nasalbara nga mga gamit like ang maginawsar niya sang work from home bilang isa ka call center agent nga mga equipment, ang iya sining mga documents, mga papeles Action Eric, wala gid niya nasalbar bisan isa, no? Kaya wala naman sa Action Eric nag-attempt mo nga magbalik para luwason ang sila ka mga essential or importante nga mga gamit kag ginuna nila ang ila sining safety action Eric sa sining sunog. According siya mga malapit duwa naman sila katuig nga nagarenta diri sa lugar kag first time no nga natabo nga may fire incident kamo ni action Eric sa dako ang nagduntad diri sa area no. Sa kilid mayari diri sang Mercy nga nga paligyaan mayara man sang Grace Pharmacy amo siya sa right side no sining Lopez High Street. At sa left side, may diri sang Monkey Poise nga bake shop man. Wala niyan na ulam ni Action Eric bangod, may diri sang firewall no nga according diri sa BFP Hinigaran
na effective no kay kun wala diri sang firewall possibly maulamit pagid ang ibang diri nga mga commercial establishment diri sa area sang Barangay 1. Actually, pamatian nato ng pagsaysay ni Certain Donna siya ni ang call center agent kag ang pag narrate niya no sang natabo ang ini nga insidente. Bali, sir, kay call center, kuya tulog. Kuya, sang natanop na, sir, mong tulog ko. Tapos nanaog ko para manyapon kami. Tapos ang akong utod, kaya rin siya sagwa. Nakita, yun may kasunog yung pagwa. Ya kami na yun rektada. So pag, ano yung nga pamasya, wala na kami na yun nagbalik. Bala para mag-save sa ngamon yung gamit. Kaya syempre, very light materials. Nagwa na lang kami na yun rektada. Nagkatun sa punta, sir. Pero nakakatulog kayo that time? Tulog pa ko, sir, sang gaano, diguro, nanaog ko para manyapon. Kaya call center ko, pagkagabi, sir, mong atuto ako, mga computer, laptop, gani. Work from home man? Oo, work from home, sir. So wala ikaw may na-save? Wala, gidya, sir. Papilis sa BIR, sa mayor's permit, tandaan, gidya, sir. Laptop, computer. Dugay na ka ni ma'am nag-rent sa iyo? Oo, 2 years na, sir, sa June. So first time nga may amalingan pa? Oo, sir, oo. Ang ano ko gani sir kay education ko sir mong ranking ko tiya tumato mga papilis ko bala nga para sa ranking ko amo ay gid na ako na save kay syempre wala na ko yung pabalik sa utod ko kay ang kalayo gaano na pero safe ka mo tanan safe kami nga tanan sir pero wala na ang mga belongings silang wala ka mo may na wala miya sir bisan ilislan din ka lumang nag-start ang sunog sa mo yung diri sa Chicken Julian sir kay Okay. Actually, kamo to no ang palayag no sa isa diri sa mga renters diri sa area sa Barangay 1 no. So iya sini nga claim, iya sini nga allegation nga diri pa sa Sayan John nga Chicken Julian nag-umpisa ang kalayo actionary nga naglaton man or nagresulta sa pagkasunog man sa katupad ng mga structure. Same man sa statement sang Barangay Tanag Kaina no nga si Sir Ryan Patalaga sa nga allegedly diri man sa Sayan John nga Chicken Julian nag-umpisa ang ining sunog aksyon ni Eric. Wala gid amang dugay na interview naton si Senior Fire Officer 4 Paulo Antonio H. Garin Jr. Sa ining nag-serve action Eric nga acting municipal fire marshal sa Hinigaran Fire Station, no? Okay. So may mga initial din siya nga mga information pero hindi pa man nila action Eric ma-establish kung balat sakto gid man ang mga statement kag palayaga kang mga residente diri sa may Chicken Julian nag-umpisa ang sunog pinsa nagapadala pa man ang ila sininga investigation na Because the action, Eric, ipahatpato natin diri ang statement sang Municipal Fire Marshal sang Banwa sang Hinigaran. Kasi Senior Fire Officer 4 Paulo Antonio Garin Jr. sa aton sining pagpanumbalik later on. Kaya kami diri ni action ninyo magabalik naman kami sa may siyudad sa Bacolod. Good thing lang kay negative injury kag negative man sang fatality diri sa may sunog no nga naglunta diri sa may local sign street Barangay 1 Banwa sang Hinigaran. Kailan itong totally destroyed ganito, Dale? 5 structures na action Eric, Okay. 2 ka kalanaan, isa ka Chicken Joyan nga sayan dyan, kag isa ka 1-story nga building made of light materials man. Okay. At another, isa pa gid ka balay action Eric, ang napektuhan sa sininga sunog. More or less, alimatanan ka mga structures, pero wala pa ni na hibaluan ko pilagid ang worth sang damage. Since ipandiring ka mga tag-iya, no? Mga bloke, nga wala pa direction Eric, wala pa sa nakatag sang statement, sa aton sining mga katapos ang Bureau of Fire Protection Hinigaran. Report rakta diri sa may local sign street Barangay 1 Banwa sang Hinigaran. Ang action yo, action Dale Salazar, mga action sa ring kapan nga bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! There you have it, reporting live from where the actions sa Lopesay na Street, Barangay 1, Banwa sa Hinigaran. Ang patrol subong dito sa subong, pero manong pull out naman si Action Daily with Action ninyo Bugina. So 5 ka mga structure ang totally destroyed. Kag ang kalayo initially nagalin sa ginabaligyan ka manok rin ni Chicken Joy. Kag madasig na naglapta sa katupad pagisira sa structure sang among mga balaligyaan. It's good to note kung wala sa may nahalitan na mga utod naton magluwas nga may mga personal nga kagamitan nga daw wala gid iban may nasalbat. Isa to ang interview na Action Dale nga call center agent. So ang Lopesay na Street Barangay 1 hindi garanti
brand out sa bunda. No? Primero, brand out. Dugay-dugay, nagsiga. Pagsiga, ikaduwa nga brand out, pagsiga, muna to nga, dumay kalayo, nga gulpi lang nagtuhaw, sa Chicken Joy nga gina, baligi andra sa Lopisay na Street, Barangay 1, Banuasang, Hinigara. Salamat gid, Action Dale. Thank you so much, Lord. Siling ni Muka Imahe. Si Jinky Jalagton, tangan nyo lang si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matmayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Sison, Lily King, Raymar Suato, Imperial Alma Oligon, Pamilyas Pandanon, DSB. Dali na kay Jinky Jalagdon sang USA, Arizona. Jody Pamiroyan. Kita update sa aksidente sa Laksong, patrol ta to sinigaran eh. Ibonibot sir sang Germanida mayong gabigid kay Miss Jo Antan sa Sumag mayong gabigid kat sa Sweden kay Emma Alcuela Kelmstorm. Ara sa si John Peter San Morin Flodeliza nagapamati dira sa Singkang. Si Bilbil Minyosa da happy 13th birthday lang kay RB Minyosa Bacalso, no? Ang panamyaw alin kay Bilbil Minyosa. Don Di Blanca mayong gabi dira sa Talisay. Sa iluhan tang report na sa ato sa lima correspondent. Unahon ta report ni Aksyon Nelson Pateño kang signal ni Aksyon Roger Gutido alang-alang gid. Si Yosib in Casa Gio dira sa Dasmarinas Cavite may gabi gid. Uy kay Kuya Maki Kayong. Kidla mo ta kay Kuya Maki Kayong ba? Ang mga Bacolod Eagles Club masako gisubong na nagabulig sa mga biktima gyapon dito sa Baguio Odette sa southern part sa Negros Occidental. No, mabuhay ang mga opisyales sa Bacolod Eagles Club. Sa papaguna sang gobernador naton diri si Kuya Edgar Marcelo Magbanwa na presidente di sang BIC or Bacolod Eagles Club diri sa Bacolod, si Kuya Galimba. No? Ayos! God bless sa tanan nga mga miyembro sang Bacolod Eagles Club. Sige, nagakontak kita sa signal si Roger Gutido lang alanggid. Huwag kasabat ay sining nga cellphone, no? Right now, ginakontak nato na signal ni Aksyon Nelson Pateño. Ito alang-alang si Aksyon Nelson Pateño tirahon tay si Aksyon Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Unahon ta si Aksyon Arlo Ticar, kung nasa sa linya, kung alang-alang si Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo, sala number 3, please come in. Aksyon Eric, mga takna alas 8 sang aga buwas nga adlaw isa ka signing sang Peace Covenant ang pagapatigayonon sa may San Nicolas Parish Church sa siyudad sang Talisay. Ang ining Peace Covenant Aksyon Eric ang gina-execute sang PNP kaupod sang COMELEC agod nga mapaluntad ang kalinong kag honest nga eleksyon sa bahin sang lokal kag nasyonal nga posisyon sunod sa pahayag ni Police Major Jigger Jimeno, ang acting chief of police sang Talisay City Component Police Station. Sunod sa kay Police Major Jimeno ngang ini nga covenant ang pagatambungan kag pirmahan ni Police Major Jimeno kag sang Talisay PNP personnel, COMELEC officers, press and church leaders kag sang presensya sang pila ka mga politiko, ilabi na ang mga kandidato o magakandidato sa sining palaboton nga May 9 local and national election. Sa dugang sini, yari ang pahayag ni Police Major Jigger Jimeno. Yes sir. Actually sir, this was initiated by the Philippine National Police in cooperation with the COMELEC, the DLG, sa Paris Press nato at sa mga politicians involved. Ang aim sini sir sa ato ning Peace Covenant Agreement para
mapaluntad naton ang matawhay honest kag peaceful nga election during sa national kag local election naton. This Aksyon Eric portion lamang ina sa ginpahayag sa aton ni Police Major Jigger Jimino, ang Acting Chief of Police sang Talisay City Police Station. Sa pihak nga bahin aksyon ni Eric mga tak na alas 10 ng aga, isa ka persona nga nagapanago ini sa kamot sang kasuguan sang malawig nga panahon ang natigayon ini nga nadakpan sang mga kapulisan sa idalom sang Silay City Philippine National Police. Ang nasambit nga suspitsado aksyon Eric ang nagbiolar ini sang Republic Act 1716 o kung child abuse diin ini siya natigayon nga nadakpan sa mga kapulisan sa may barangay Mambulak, siyudad sang Silay. Ang nasambit nga suspitsado ginkilala sa kay Lee Santia E. de Paclayon, 39 anyos ang edad, may asawa kag pumuluyo sa nasambit nga lugar. Suno sa report nga ginpahayag sa aton ni Police Lieutenant Hani J. Labaro nga amo ang nagserbi sang warrant of arrest sa nasambit nga suspitsado, ini siya ang may record sa mga kapulisan kag ginabulubanta nga may ara piyansa nga nagabalor 80,000 pesos. Ang nasambit nga suspitsado reportedly action Eric ang na-detain karon sa may custodial facility sang Silay City Philippine National Police. Reporting live from 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting mga kaaksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat kita Aksyon Arloticar sa imo sa ning report. May gabi man dira sa kay Alan Bacalso sa Barangay 35. Pamati alin kay Belbel Minyosa. Huma luminada may gabigit kay Moka Imahi. Damo gid nga salamat sa tanan nga nagbulig sa amon pagtapna sang sunog sa amon dampi ni Moka Imahi. Jory de la Vega ga monitor sa ato no. Si Joshua Christopher Vilas nagrabe gituod ang sunog sa Hinigaran. Yeye Leonidas sa Singapore may gabigid kay Josepina Locsin Hinirato kanoy lang BFF Feli ni Joe Cadin Nisa, a very happy birthday. Also greet my friend Lisa and Narisa Ruiz Ilare kag sa mga G-girls dira sa Sumbang. Kaya kay Josepina Locsin Hinirato. Ariang balos ka report ni Aksyon Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Line number 1, Aksyon Nelson Pateño. Aksyon Nelson, please come in. Yes, aksyon na Eric, mayong gabi kag sa aton sini nga mga kaaksyon nga nagapamati karon nga gabi man kag ang pila ka mga balita nga madala naton sa karon nga gabi amo ang pagnubo sang crime volume diri sa may Banwa sang Calatrava gumikan nga nagtakop ang tuig 2021 kung ikumparar ini sang 2020. Ini ang nangin ang pahayag ni Police Major Roberto Injapi sa interview sang Action Radio nga nagapakita nga sa non-index crimes mayara sang 13 sang 2020 kag 8 sang 2021 samtang sa index crime naman mayara sang 34 sang 2020 kag 30 sa 2021. Sa special laws mayara sang 45 sa 2020 kag 41 sa 2021 kag ang traffic incident ang 2020 naglabot sa 20 kag sang 2021 naglabot lamang sa 5 action Eric. So matotal ang crime volume nga nagnubo suno pa sa kay Major Injapi nga sang 2020 mayara sila sang na-record
nga 113 samtang sang tuig 2021 mayara lamang sang 85. Yaring dugang nga pagpahayag ni Police Major Roberto Enjape Jr. Hipi sang Calatrava, PNP. Mayo nga pagpamati sa tanay nga tagpalamati isang Aksyon Radio Bacolod. So sa aton diri nga record sa 2020 mayara kita crime volume sa non-index ang 34 incidents kag sa non-index nga 13 incident sa traffic 20 incidents kag sa kabilugan nga to include ang special laws mayara kita 113 crime volume kag sa tuig 2021 mayara naman kita sa non-index nga 30 incidents sa non-index nga 8 incidents kag sa traffic 5 incidents kag include natin ang special laws, violation sa special laws, ang kabilugan is 85. So nag-decrease ang aton crime volume for 2021 as compare sa crime volume sa 2020. However, ang ato nandiri natulopangdan nga ang murder case ang 2021 nagsaka sang 3 gid ka incident as compare sa 2020 nga mayara lang sang 15 cases ang murder pero sa 2021 mayara kita 18 ka murder case. What contributing factor nga may slight increase when it comes sa murder, sir? Inisya nga damo ni sa sang factor nga natabo ni siyang insidente. Una, layo ni siya sa poblasyon, layo ma sa barangay proper, kag medyo secluded area, kag may dati na nga pagbantay or ginaplanuhan na ni nga daan ang pagpatay ni sa mga biktima naton. So mayari man kita diri incident wherein na ang duha ka kaso naton sa murder ginaako sa aton nga mga kaupdanan sa babaw sang CPP, NPA ang among mga insidente. So mo to aksyon na Eric ang kabahin sa pahayag ni Police Major Roberto Enjape Jr. Hipi sang Calatrava, PNP. Sa iban nga bahin aksyon na Eric sa bahin naman sa siyudad sang San Carlos sa ginisang pwersa sang San Carlos PNP kag sang Maritime Group nakatigayon silang nakadakop sang isa ka akusado sa kaso nga Cybercrime Prevention Act of 2012 nga ginakilala sa kay Eric Rondovio may legal nga pangidaron kag residente sang Purok Tindalao, Barangay Villarante, Barangay 1, siyudad sang San Carlos. Ang nasambit karon nga akusado ang yara detain sa custodial facility sang San Carlos PNP. Kag sa iban pa nga balita aksyon Eric kay na nagdagsa ang pila ka mga residente nga gusto magpabakuna diri sa may Calatrava 1 Central School sa pagdinaguso. Nabudlayan ang aton sining kapulisan sa pagpatuman sang social distancing kay hindi na mamati. Bisan pa ang mga doktor, mga nurses nga nagapabakuna kaina, nga nagabakuna, nagaugta sa pila ka mga pagdagsa sa mga residente kay karon nga adlaw amo ang katapusan nga adlaw sa pagpatigayon sa vaccination kay tibwa Sabado wala sa vaccination nga matabo. Balik naman sa ila sa Lunes nga adlaw para sa pagpatigayon sa nasambit nga hilikoton. So ang mga kapulisan naton nagapauli na lang tungod hindi na mamati ning mga tao sang dinaguso.
sa area mismo sang Calatrava Central School kaya tungod nga nagadali kag tungod man sa mga mando sang mga barangay nga dapat ang ila sini nga mga pumuluyo ang dapat na nga magpabakuna nga daan kon mayara sila sang kadtuan kay ginapangita na ang vaccination card. So muna ang pila sa aton sini nga mga badulong nga balita gikan diri sa Banwa sang Calatrava naga-aksyon Nelson Patiño. Mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pilipinas labutong ka sa among balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Salamat kita Aksyon Nelson Pateño. Report gikan sa 1st District. Nagabi nila kay Nina, Litoy kag kay Alexis Story sang UK. Ginatamyan ng pamilya sa Paranaque kag sa Valladolid. Sa kay Ana Sinoro, da mayong gabigid ha? Anilo Sansino. Ang sunog, arada sa mga nagahilira, para sa may gadalan, sa may Lopisina Street, hinigaran ang pure gold dya, wala iya masunog. Janilo Sansino, okay na, clear na. Si Arniel Gonzales, may gabi dirati mo to kuan na da Purok Lopisina Street, Barangay 1, hinigaran ang sunog, no? Hindi iyang pure gold. Tabok siya na mong tubangan ka pure gold. Tabok siya sa nasunugan. Jerry Limaco, Tutong Pilisa, tamay lang si Brian. Ricky Biking, ayang gabi dira si Murodora Shuko. Ayang gabi dira sa imo, no? Sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso, happy birthday sa nablos ko. Kathleen Ilon Morales sa Purok Mabinuligon 2, Barangay Sumag. John Peter Salmoren Florida, kameran tito kuno nga si Romeo Salmoren sa Inubaan, no? Narisa Ruiz Ilare, Baltasar Gaspar, siling niya, Action Eric, Paurok-Oro, kami di pamati, ang BFP sa Ligaran, bago ang fire station, 3 kabilog ang fire truck, nagbag-o pa, ang mga personnel kaastig, magporma pero palpakali ang serbisyo. Kami ako lang nila ang ako pamilya sa may nailab Araal, Ari Kudus Pampanga, siling ni Ronald Laguntia. Ayos! Manong Ramon Kaglila Tatonda kay Maninoy Kuda Rimo kag Maninay Clarita Tampipi. Totoo Clarita Tampipi sa Gardenville sa Division Barangay Tangob da monitor gid sa aton. Sige, balik kita dugangan ta aton magsumalita pagkatapos sa aton importante nga mga pahibal. Aksyon Radio. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title.
produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Diyos, sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Action Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man
sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang iyong kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon
Aksyon Radyo Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tabagat may gabi dira sa kay Mr. and Mrs. Frankie Alojado and family. Ang maman kay Jo Marie Calizo Gomez. Ga-monitor pa sa ato sila papalagad karong gabi. Kag amuman kay Parilito Tagalog, kay Manang Bet Tagalog, sa kabataan dira may gabigid. Kay SB member Jamie Don Plaza, ga-monitor man sa ato sila pangalaga. Balikan sa Action Del kasugpon sa report niya, parte sa sunog na nagluntad dito sa Banwasang Hinigaran. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, field report. Yari sa Action Del Salazar, sa balik report, Del, please come back. Action Eric, if protection sa may Banwasang Hinigaran ang mga claims sa mga witnesses nga allegedly sa may second Juyan nga baligyan nag-umpisa ang sunog dili sa may dalan na Pezhay na Barangay 1 na Banwasang Hinigaran na subong nga Perdes ang gabi. Action Eric. According kay Senior Fire Officer 4 Paulo Antonio H. Garin Jr. ang acting municipal fire marshal. Action Eric sa Hinigaran Fire Station, hindi pa nila ma-establish kung ano gid ang nangin kabangganan sa sunog since maraming pang ginapadalman ang ini nga insidente. Action Eric, hindi pa man mahibaluan or ma-estimate sang BFP Hinigaran ang balor sang damage. Action Eric, kakahalitan sa 5 tanan ka mga structures nga totally destroyed sa sining nga sunog nga ginalakipan sang 2 ka makalan-an, isa ka ginaparentahan nga balay. Action Eric, isa ka balay pagit kag isa ka balaligyan sang Chicken Joy. Action Erika. So nagpanugyan diri ang Fire Marshal sa Hinigaran sa publiko nga maghalong gid kag i-check ang mga electrical wiring kag ibang sa magamit. Action Erika, sigurado dapat naka-unplug antes man nga biyaan or wala sa taon sa kabalay establishment man nga lugar. Action Eric, sa karon natin ginapadalaman pa sa aton sining nga DFP Hinigaran ang naging bangdanan kunan ang tinumpisahan sang sining sunog. Action Eric. Ariyo ang tingog ni SFO4 Paulo Antonio Garin Jr. ang acting municipal fire marshal kagupod man ang investigador na si Fire Officer 1 Reka Bautista. Pag-abot din sir dako ng kalayo. Pag dako na sir. Kay sunog sila. Kasi sigang suga, so nag-run out, kasi yung sigang suga, liwat. Kaya wala kabalo kung ano gideng tunaan, pero investigation pa na sir. Kadua mag-run out? Kadua to. Kadua ang run out, tapos ang siga. Ang muna to dayan. Dikit allegedly sir nag-start sa initial investigation. Sa mo lang Pwede ka sir? Sa mo lang pagkandak sang investigation sir. Suno sa mga witness nang nakita nila ang kalayo nga nag-start gid sa Chicken Juyan. Pero dito pa naman bal nga dragid nagsugod kay sa ila lang nakita nagguha ang kalayo. So that time mo ay natawo ya? Wala na tao sir kay na ingagaw nila bakwet ang mga
nga tao nga rasulod. Naglabot sa second alarm ko na, sir. May iba niya mga unit. Gintawag na naman second alarm, kahit more than 2 na ang involved. So ano sir nga mga fire truck from LGUs nag-respond? Nag-responde din. Pinagbagan, Isabela, Himamaylan. May bago pa sir? Wala na sir. So bali wala man nakalabot si Iban sir kami ni firewall. May firewall sir. Why sir? Tungod ang firewall, dako ginabulig sa firewall sir. Action na Rick na matihan, no, ang duwa ni Tingog, no, una ang acting municipal fire marshal sa Hinigaran, action na Rick ang investigador na si FO1 Rec Bautista. So bukas nga sila magabalik na sila sa Garaka, interview sa mga iyasang sinig mga property ng action na Rick, kay sila man ang makahatag, no, makadeclare ang mga kagamitan kag possible pilagid ang worst sang damage sang sining sunog sa area sa Lopez Haina Street, no? Kag negative injury, kag negative man ang fatality action, Erika. Sa dugang naton nga balita gikan sa Batrol, sa bayan sa Police Station number 4, meron lang anti-illegal gambling operation nga ginkandak ang team sa Police Station number 4 action, Eric, sila sa bayan sa Pulok na Binuligon, Barangay 19, Bacolod City, mga around 7:30, subong gabi man Biyernes. Tatlo ini ka mga individual na dakpan action, Eric, duwa ini ka mga babayi kag isa diri ka lalaki, no, so nagampang ni sila sang tumbo kag dito naspatayon ni sila sa aton sining kapulisan bagod man sa mga reklamo sang residente dito sa may Purok Mabinoligon, Barangay 19, no, Bacolod City. Sang ginusi sa action, Eric, or body search ginrikisa ining lalaki nga nadakpan naging kilala kay certain George Canoy, legal ang edad action, Eric. Dito na ko anin siya sa isa ka improvised two-ter action, Eric, na may traces sang suspected shabu, no, na tiyab na idugang nga kaso sa iya, magluwas nga ginlapas niya diri ang illegal gambling action, Eric, na violation. Magapangatumapag ni siya sa isa ka section sa Republic Act 9165 bangod sa nakuha nga improvised two-ter kaya sining possession action, Eric, karon preso dila sa may custodial facility sang Police Station number 4. Mga balita nga natipon sang patrol karon nga adlaw Biyernes action, Eric, record diri sa may patrol ang action niyo. Action Dale Salazar. Mga action sa Ligamas action, Eric. Go ahead, Dale. Yes, record diri sa patrol ang action niyo. Action Dale Salazar. Mga action sa Ligamas kabayan sa labot nga ang balita pa. Tama-tama tipino sa balita una sa action, action radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon radio. Night ka. Salamat kit Patrol 2, Doriabet, ang pag-usang pagpanagad sang Action Night Patrol Program. Biyernes ng edisyon, liwat naman ini magatakop, balik ini buwas Sabado. Ato sa Nima Patrol, unit reporters in action nga napalagad, kiro kapag sa Action Arlo Ticar, Action Nelson Pateño, of course, Action Del Salazar, back to back sa to kapiluto, Action Niño Bugina. News Center, Action on Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup, Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT experts sa El Rey Dutilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sang Bago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong Action at Patro Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasalika, Diyos amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipata, antes magtulog, magpangamuyo, siya pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog a kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Mga ka-action, sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa mabalita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. God bless the Philippines. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company,
sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.